Genesis, Kapitulo 41. Si Jose nagsaysay sang kahulugan sang mga damgo sang hari. Sang makaligad ang duha ka tuig, ang hari nagdamgo nga nagatindog siya sa pangpangsang suba sang Nilo. Sang magtakas halin sa suba ang 7 ka matahom, kag matambok nga mga baka, kag naghalab sang hilamon. Dayon may 7 na naman ka mga baka nga nagtakas halin sa suba. Maniwang sila kag daw pulos lang tulan. Nagpalapit sila kag nagtindog sa luyo sang nauna nga mga baka sa pangpangsang suba. Dayon ang maniwang nga mga baka nagkaon sang matambok nga mga baka, kag nagmata ang hari. Sang matulugan na naman siya, nagdamgo siya liwat. May 7 ka uhay nga matinggas kag alanyo na ang nag-ulhot sa isa lang ka puno. Dayon may 7 naman ka uhay nga huyos nga ginpakigas sang hangin sa disyerto nga nag-ulhot. Ang huyos nga mga uhay naghalunhon sang 7 ka matinggas nga mga uhay. Ang hari nagmata kag natalupang daniya nga nagdamgo siya. Sang pagkaaga natublag siya. Gani ginpatawag niya ang tanan nga mga magikero kag mangin-alamon sang Ehipto. Ginsugiran niya sila sang iya mga damgo, pero wala sing isa sa ila nga makasaysay sa iya sang kahulugan sini. Dayon ang manugtagay sang bino nagsiling sa hari. Nadumduman ko karon nga nakasala ako. Nahakig ka anay sa imo mga alagad, kag ginpabilanggo mo ako. Kag ang pangulo sang manugluto sang tinapay sa balay sang kapitan sa mga gwardya. Isa ka gabi, nagdamgo kami. Ang kada isa sa amon may damgo, kag ang mga damgo may kahulugan. May isa didto ka pamatanon nga Hebreyo upod sa amon. Isa siya kaalagad sang kapitan sang gwardya. Ginsugira namon siya sang amon mga damgo, kag ginsaysay niya sa amon ang kahulugan sini. Ang ginsiling niya nga natabo gid. Ginpabalik mo ako sa akon palangakuan, kag ang manugluto sang tinapay ginpabitay mo. Ginpatawag sang hari si Jose, kag sa gilayon ginpagwa nila siya sa bilangguan. Sa tapos siya makapamarbas kag makailis sang iya mga bayo, nagkadto siya sa hari. Ang hari nagsiling kay Jose, nagdamgo ako, kag wala sing bisan sino nga makasaysay sini sa akon. Insugiran ko ako nga sarang ikaw makasaysay sang kahulugan sang damgo. Si Jose nagsabat, hindi ako makasarang mahal nga hari, kundi ang Diyos amo ang magahatag sing nagakaigo nga panaysayon. Ang hari nagsiling, nagdamgo ako nga nagatindog ako sa pangpangsang Nilo. Sang magtakas ang 7 ka matahom kag matambok nga mga baka halin sa suba, kay naghalab sila sang hilamon. Dayon may 7 na naman ka mga baka nga nagtakas nga kagalkal, maniwang kag daw pulos lang tulan. Sila ang pinakamalaway nga mga baka nga ako nakita sa bugos nga duta sang Ehipto. Ang maniwang nga mga baka nagkaon sang matambok nga mga baka. Pero sang nakaon na nila sila, daw hindi man lang nahibalaan, kay kung tanaon sila, daw amo man lang sila gihapon. Dayon nagmata ako. Nagdamgo man ako nga nakakita ako sing 7 ka uhay nga matinggas, kag alanyo na nga nag-ulhot sa isa ka puno. Dayon may 7 naman ka uhay nga huyos, kag ginpakigas sang hangin sa disyerto nga nag-ulhot man. Ang huyos nga mga uhay naghalunhon sang 7 ka matinggas nga mga uhay. Ginsugid ko ini nga damgo sa mga magikero.
Pero wala sing isa sa ila nga makasaysay sini sa akon. Si Jose nagsiling sa hari, isa lang ang kahulugan sa duha ka damgo. Ang Dios nagsugid sa imo sang iya pagahimuon. Ang 7 ka mga baka nga matambok nagakahulugan sing 7 ka tuig. Kag ang 7 ka matinggas nga uhay nagakahulugan man sing 7 ka tuig. Ang ila kahulugan isa lang. Ang 7 ka mga baka nga mga maniwang nga nagtakas sang ulihi, kag ang 7 ka huyos nga mga uhay nga ginpakigas sang hangin sa disyerto, nagakahulugan sang 7 ka tuig nga gutom. Subong sang ginsiling ko sa imo, ang Dios nagpahayag sa imo sang iya pagahimuon. Magaabot ang 7 ka tuig nga dako nga kabuganaan sa duta sang Ehipto. Kag sa tapos sina, magasunod ang 7 ka tuig nga tigulutom. Kag ang tanan nga maayo nga mga tinuig malipatan sa Ehipto, kay ang gutom magahalit sang duta. Ang tion sang kabuganaan malipatan sing bugos, kay tama gid ang gutom nga magasunod. Tungod nga ginsulit ang imo damgo, nagakahulugan nga napat-od na ini sang Dios. Kag himuon niya ini sa indi madugay. Gani magpili ka sang isa ka tawo nga maalam kag may paghangop, kag siya ang padumalahas ang pungsod. Kinahanglan nga magpili ka man sa mga opisyalis sa pagdumala sang bugos nga duta sa sulod sang 7 ka tuig nga bugana pa ang patubas. Ipatipon sa ila ang tanan nga kalanon sa sining maayo nga mga tinuig nga magaabot. At hagi sila sing otoridad sa pagtipon sing patubas sa mga syudad kag sa pagbantay sini. Ini nga kalanon mangin pangaman sang pungsod para sa palaabuton nga 7 ka tuig sang gutom sa Ehipto. Agod nga mga pumuluyo sa Ehipto hindi magkalamatay sa tion sang tigulutom. Si Jose ginhimo nga gobernador sang Ehipto. Ang hari kag ang iyang mga opisyales nagpakamaayo sini nga plano, kag nagsiling siya sa ila. Wala na kita sing may makita nga tao nga maglabaw pa kay Jose, nga may espiritu sang Dios. Ngani ang hari nagsiling kay Jose, tungod nga ang Dios nagpahayag sa imo sini tanan, wala na sing isa nga maalam kag may paghangop labaw pa sa imo. Himuon ko ikaw nga manugdumala sang akon pungsod. Kag ang tanan ko nga mga tinaw magatuman sang imo sugo. Magalabaw lamang ako sa imo tungod sang akon pagkahari. Dayon ang hari nagsiling kay Jose, ginahimo ko ikaw karon nga gobernador sa bugos nga Ehipto. Ginkuha sang hari sa iya tudlo ang iya singsing nga may selyo sang hari, kag ginsuksok ini sa tudlo ni Jose. Ginpabayuan niya siya sing malahalon nga bayo nga lino, kag ginpakulintasan sang bulawan nga kulintas. Ginpasakay niya si Jose sa ikaduha nga harianon nga karwahe, kag ang iya gwardya naguna sa iya nga nagasinggit, "Hawa kamo!" Gani si Jose nahimo nga gobernador sang bugos nga Ehipto. Ang hari nagsiling sa iya, "Ako ang hari. Kung hindi mo pagpahanugutan, wala sing bisan sino nga makahimo sang bisan ano sa bugos nga Ehipto." Ginhingalanan siya sang hari kay Safenat Paneah. Ginpaasawan niya siya kay Asenat, nga anak ni Potifera, nga pari sa syudad sang On. Si Jose nagpanglakaton sa bugos nga duta sang Ehipto. Si Jose nagaedad sang 30 ka tuig sang pagsugod niya alagad sa hari sang Ehipto. Si Jose naglakat kag naglibot sa bugos nga duta sang Ehipto. Sa 7 ka tuig sang kabuganaan, ang duta nagpatubas sing bugana.
Si Jose nagtipon sing kalanon sa sulod sadtong 7 ka tuig, kag ginbutang niya ini sa mga tambubo sa mga syudad. Sa tagsa ka syudad gintipon niya ang mga tambubo, ang mga patubas sa mga uma sa palibot sadto nga banwa. Madamo gid ang natipon niya nga uyas, nga daw subong ini kadamo sang balas sa baybay. Madamo gid ang uyas, gani ginuntatan niya ang pagsukob, kay hindi na masukob. Sang wala pa mag-abot ang mga tinuig sang tigulutom, si Jose may duha ka anak nga lalaki sa kay Asenat. Si Jose nagsiling, ginbuot sang Dios nga kalimtan ko ang tanan ko nga mga pag-antos, kag ang bug-os nga panimalay sang ako namay. Gani ginhingalan na niya ang panganay niya nga anak kay Manases. Nagsiling man siya, ang Dios naghatag sa akon sing mga anak, sa duta sa diin nakaagi ako sing mga kabudlayan. Gani ginhingalan na niya ang iya ikaduha nga anak nga Ephraim. Ang 7 ka tuig sang kabuganaan sa duta sang Ehipto natapos sang ulihi, kag ang 7 ka tuig sang tigulutom nagsugod, sunugid sa ginsiling ni Jose. May tigulutom sa iban nga mga pungsod, pero may kalanon sa bugos nga Ehipto. Sang magbatsyag ang bugos nga pungsod sang gutom, ang mga tawo nagpangayo sing kalanon sa hari. Ang hari nagsiling sa tanan nga mga Ehiptohanon, magkadto kamo kay Jose, kag himuan ninyo ang ginasiling niya. Sang naglapnag ang gutom sa bugos nga duta, si Jose nagbukas sing tanan nga mga tambubo, kag nagpadalawat siya sing trigo sa mga Ehiptohanon, kay ang gutom tama na gid sa bugos nga duta sang Ehipto. Ang mga tawo sa bugos nga kalibutan nagkadto sa Ehipto sa pagdalawat sing trigo kay Jose, kay ang gutom tama gid sa bugos nga kalibutan. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton episode nga amo ang Genesis Kapitulo 42. Madamo gid nga salamat.